Sa number 9, matapos ang matabo nga clamping kag towing sa Guasang Hall of Justice ang Biyernes, wala na sa may nag-parking sa Guasang Hall of Justice sa Gatuslao Street sa Bacolod City kainas ang aga. Yaring report. Namaguhan si Gilbert Gutierrez kay masabi, 7:30 pa lang sang aga, halos puno na sa nagaparking nga salakyan ng atubangan sa Hall of Justice sa Gatuslao Street sa Bacolod City. Sa abi ay nag-assist sa mga nagaparking diri. Pero kainis ang aga, alas 8:30 na, bakante sa gihapon ang Gatuslao Street. Kamu ni oras, puno na di kasakyan? Oo, Puno na. So kung adlaw, ngayon na, kay towing naman sila. wala na gid. Oo, paano, parking, bawala naman. Pati ang mga depasahero nga mga salakyan, tayo yun nga makapundo kag makapapanaog sang pasahero kay bakante ang iningabahin sang dalan. May private nga salakyan nga nag-attempt mag-parking pero ginistorya sang traffic enforcer nga si Medley Guevara. Wala mo na sir, kung sir. Wala mo sir, talagoy sir, parking sir. Thank you sir. Suno sa iya, subugod-subong adlaw, diri siya anay ginassign para magsaway sa mga nagaparking sa Gatuslao Street. Ginaistorya niya lang ang mga driver nga hindi na diri pwede parkingan. Wala gid may nag-attempt pag-parking sa. Mayara man sir lang kay may maparta ni iti nasaway ko lang eh. Gisaway na lagi pa palo. Wala puro ka balo yun. Nambala ko lang siya nga sir, hindi na pwede ka park sa boxer mo. Mayo lang pa-approach siya. Hindi naman ano, kay Wala mo yung pinangutos sir. wala man sir kay Mayo, man daw ka-approach sila sir. May mga nagainabot nga mga abogado nga nakabarong kag naka-coat and tie, nagalakat halin sa unhan. Isa sa ila, nagayo nga hindi lang magpakita sa itsura. Ginbilin niya lang kuno ang iyang auto sa isa ka fast food chain. Di ka nag-parking ka sir. Jollibee. Sa Jollibee ka na nag-parking. Oo. Nakatakot na doon. Oo, exercise lang tanan. Kutob sa mga nagaparking sa Land Bank of the Philippines nga nagagwa sa dalan, ginasaway sang traffic enforcer. Sa kilid sang Hall of Justice sa may Cottage Road, ginatugutan ang magparking. Pero hindi dapat magparking sa pedestrian lane. Kani ang nag-attempt magparking sa pedestrian lane, ginhambalan nga hindi pwede. Biyernes nga adlaw, may mga ginklam kaginto nga mga salakyan sa Gatuslao Street, iban diri salakyan sa mga abogado. Matapos may masampulan, wala na sa may nagparking. Gani si Gilbert, mangita na lang kung anay isang iban nga pwede ma-inkaman. Nalipay man siya nga sa pila niya na diri katuig kapag puyo sa tabok lang sa Hall of Justice, naghawa na gidman ang dalan. So di ka panuhin ka mo. Ay, ayos lang kung wala sir, yung problema. Hindi ano na lang yung income. Aw. Nakita sir, kung asa Nakita lang man. iban? Kung asa na po nang mapangitaan dito. Eh, okay naman sa kuha po. Eh, mas okay pag na gani, nahawa na. Kaya makadagan, salakyan, sakto. Oo. Eh, di na traffic pa. Nagpauli na lang siya sang temprano, pero kutob sa mga nagalabay, nagamuno. Pwede lang man gali mahawanan ang ini nga dalan nga sa duanay masako kay piyak kag piyak nga lane, ginahimo nga parkingan.